Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Tatlo ka mga suspect nga naka-bulletproof vest kag nakasakay sa Pajero sang nang-hold up sa mga empleyado sang delivery service sa Talisay City ang nadakpan sa Bacolod. Ginausisa man karon sang PNP kung sila man ang may kahilabtanan sa pagtiro sa mag-asawa sa Barangay Concepcion sa Talisay sang may ginkawatan man sila nga baligyan. Yari ang report. Sa video nga nakuha sang Talisay City PNP, makita ang kaabtik sining duha ka mga armado nga lalaki nga nagaangkasaray sa motorsiklo sang ilagin pang hold up ang mga empleyado kag gwardiya sang Shopee Express sa Barangay Zone 12 sa Talisay City kagabi. Nag-report gilayon sa Talisay City Police sa mga biktima, rason nga nakapahibaluman ang kapulisan sa Bacolod City Police Office angot sa natabo. Inora sa ginpangita kag ginlagas sa mga ginhugpo nga puwersa sa mga pulis ang Talisay kag Bacolod ang mga suspitsado hasta nga nalabot kag nagkaladakpan sila sa ila ginasakyan nga motorsiklo kag Pajero sa Barangay Alihis sa Bacolod pasado las 11 sang gabi. Nag-inform sang taga Shopee, nagpa-dragnet man ako diri sa mo pero nakalagpas na sila at that time. So pero nakakuha kami siyang mayong lead sa sa Shopee mismo. So may mga intelligence personnel naman ako sir na naglibot na mo. So sa paghatag sang description, may nakaagi dito sa isa ko ka personnel na going to Bacolod. Sir, namo na ginasundan niya eh. So right there and then nagsunod na yung operatives naman. Na-recover sa mga suspect nga sanday Rodolfo Suelan, Roberto de los Santos kag Richard Parcon ang isa ka caliber .357 revolver, duha ka mga caliber .38 revolver kag mga bala, bulletproof vest kag mga cellphone nga ginapanagiyahan sa mga empleyado nga ila na biktima. Si Suelan, isa ka security guard nga may kaso na nga murder kag nalakip sa drugs watchlist sang BCPO. Si Parcon naman ang involbado sa pagpangawat sa mga karabaw kag baka. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Noel Alinio, ang mga notorious nga hold-up suspect ang responsable man sa pagpang-hold up kag pagpangawat sa Barangay Mansilingan kag amuman ang posible ng hold-up sa computer shop sa Barangay Handumanan. Ginapatod pa man sang Talisay City PNP kung sila man ang responsable sa pagpangawat kag pagtiro patay sa lalaki nga tag-iya sang baligyan sa Barangay Concepcion. Aside sa facial sir, identification, ang possible pag naton nga pwede sila naton malink dito sa sa witness. Ballistic eh. Na? Wala pa, may result siya ba? Ginapanawagan pa naman ng iba sa iban nga station na mag-try nga magkadto diri. Kaya ang istorya na ginamo kagabi sa mga station commander sa Bacolod nga damo gini ma-solve na case. Eh possible gini nga sila pero damo nga nga may same ang modus. Na-detain karon sa custodial facility ang mga suspect nga pasakaan sang kaso nga robbery kag pagsupak sa Comelec Ganban. Samtang sa nagligad lang man nga Martes ang gabi, nadakpan sang Talisay City Police Office ang 24 anyos nga newly identified drug personality nga isa sa tatlo ka mga persona nga nang hold up naman sang gasolinahan sa Silay City. Nakuhaan siya sang caliber .38 revolver kag sa sachet sang shabu sang ma-intercept sang kapulisan sa Access Road. Duha sa iya mga kaupdanan sa pagpang-hold up ang nadakpan naman sang Silay City PNP inora sa makaligad ang pagpang-hold up.